Mga kautoran, maayo gid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag sa sini nga tihon, mag-obdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Kag ini makita sa Marcos kapitulo 10 versikulo 45. Kag aton lamang pagabasahon ang isa ka bersikulo nga nagasiling. Kay bisan pagani ang anak sang tao wala magkari agod alagaron kundi sa pag-alagad kag sa paghatag sa iya kabuhi sa pagtubos sang madamo nga mga tao. Kabay nga ang Dios amo gid ang magpakamayo sa iyang mga pulong nga aton ginbasa bag-o lang, kag sa sini nga mga panahon aton na gid mabatyagan ang espiritu sang Pasko o kung Christmas, paagi sa mga ambahanon, paagi sa mga mensahe sa TV kag sa radio, kag mga mensahe nga mabatian naton sa mga nagakalain-lain nga mga simbahan. Kag ang bersikulo nga aton ginbasa bag-o lang, ini may kaangtanan man sa ginasiling nato na Christmas, kay nagahambal ini nanungod sang pagkari ni Kristo sang una nga dag-on. Kag ang bersikulo tan-aw naton ang mga linya kag aton talupangdon kung ano ang ginahambal sini para gid sa aton nga tanan. Ang una nga linya diri nagasiling, kay bisan pagani ang anak sang tao wala magkari agod alagaron kundi sa pag-alagad. Ang una nga linya nga aton pagapatugsilingan amo ang mga pulong ang anak sang tao. Silinya bisan pagani ang anak sang tao. Ang ginahambal diri nga anak sang tao amo si Ginoong Hesus, si Jesus Christ nga aton manuluwas. Gintawag niya diri ang iyang kaugalingon nga siya anak sang tao. Kung tun-an nimo ang bug-os nga ginahambal sang balaang nga kasulatan, si Kristo ginatawag man siya nga anak sang Dios, kaya ginatawag man siya nga anak sang tao. Kung ang Bible maghambal nga siya anak sang tao, nagatudlo ina sa aton sang pagkatao ni Jesus Christ. O kung siya nga Dios nangin tao. Kabangdanan nga Bible nga siling, kay bisan pagani ang anak sang tao, si Kristo mismo naghambal nga siya anak sang tao. Tanawon naton kag talupangdon din naton diri nga sang si Ginoong Hesus nagkari diri sa kalibutan, diri sa duta, siya matutuod gid nga anak sang tao. Hindi siya tao-tao lamang katulad sang manikin nga aton makita dira sa mga merkado. Ina sila iya hindi tunay o kon matuod nga tao. Si Kristo iya siyang pagkari diri sa duta, sang siya nagpakatao o kon nangin tao, tuod gid siya iya nga tao. Nagpakatao siya, nahimo siya nga tao. Kag ang tanan nga kaluyahon, subong tao, may lawas nga isang tao, makita man naton dira kay Jesus Christ. Ang nagapamatuod nga siya tunay kag matutuod gid nga tao amo ini, una tungod kay ginbusog man siya kag ginbata katulad man sa aton nga mga tao. Kita nga mga tao ginbusong sang aton iloy kag ginbata. Si Kristo matuod gid nga tao kay siya ginbusong man kag ginbata. Ang diferensya lamang sang pagbusong iya kay Jesus Christ, ang diferensya lang amo ini, kita iya nga mga tao ginbusong kag ginbata paagi sa kooperasyon sang aton iloy kag tatay o kon kooperasyon sang lalaki kag babae.
Si Jesus Christ iya lain. Wala si Mary ang iyang tawhanon nga iloy nagbusong tungod kay gintandog sang lalaki. Ang ginhambal iya sang Bible, si Mary nagbusong tungod sang gahom sang Dios nga yara sa iya. Ginatawag ina naton nga si Jesus Christ sang pagbusong siya ni Mary, Virgin Mary, lalang sang balaan nga espiritu. Ang gahom sang Dios nag-abot kag naglikop dira sa iya kabangdanan nga si Mary nagbusong kag nagbata kay Jesus Christ. So amo lang na ang diferensya. Kay kadua makita naton nga si Kristo matutuod gid nga tao siyang pagkari sa kalibutan tungod kay sang pagbunag sa iya ni Mary, nakita man siya nga nagatubo, nagadako sa lawas kag sa kaalam. Amo ina ang ginhambal sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 52 nga si Kristo nagdako sa lawas kag sa kaalam. Nagatubo man siya katulad sang normal nga bata nga sa pagbunag sang bata, pila ka bulan magahapa na siya, pila ka mga binulan siguro, mga isa ka tuig maamat-amat na sa lakat, kag nagadako siya sa lawas, kag sa kaalam. Amo man nina ginhambal sang Bible na hanungod kay Jesus Christ. Siya ginbusong kag ginbunag, kag nagatubo man siya, nagadako yang lawas, kag ang iyang ihibalo, o kung kaalam, nagauswag man. Luwas sina si Kristo katulad man sa aton, ya kung ano ang aton mga kalawyahon, sa aton lawas, makita man aton dira kay Kristo. Pananglitan si Kristo, ginagutom man siya, katulad sa aton nga mga tao. Sa Mateo 4:2, dira makita naton nga si Kristo, ginagutom man. Kag si Kristo, ginauhaw man, katulad sa aton nga mga tao. Kag si Kristo ginakapoy man siya siyang pagpanlakatan sa sininga dota sandiri pa siya sa kalibutan. Kag si Jesus Christ ginatuyo man kag nagakatulog man siya katulad man sa aton nga mga tao. Pero mga kauturan talupangdo naton ang isa ka kamatuoran nga yari sa aton pero wala ya kay Kristo. Ang ginhambal nakon kay nga ang tanan nga kaluyahon sa aton lawas, makita man dra kay Kristo, katulad nga ginagoto man siya, ginauhaw man siya, ginatuyo man siya, ginakapoy man siya, pero may isa ka kamatuoran nga yari sa aton, pero wala dira kay Kristo. Ano ini nga kamatuoran? Makita naton sa Hebro kapitulo 4 bersikulo 15. Kag diri ginhambal nga si Kristo gintintar man ni Satanas parehas man sa aton nga mga tao nga ginatintar. Pero wala gid siya madala sang tentasyon ni Satanas. Ang siling sang Hebro 4:15, gintintar siya, pero wala siya makasala. Amo ina ang diferensya. Kita yang mga tao, kitang tanan, nga natao sa sininga dota, may sala. Siling sang Bible, ang tanan, nakasala, kag nakabsan sang himaya sang Diyos. Pero si Kristo iya, wala makasala. Gintintar man siya katulad sa aton nga mga tao, pero wala siya makasala. Wala sing bisan isa kasala nga nakasulod sa una-una ni Kristo. Kag nakasulod siyang balatyagon, wala. Si Kristo ya perpekto, balaan, wala sing sala. Siya lamang ang persona nga nagkari kag natawo sa sininga kalibutan nga wala sing sala ang iya kaugalingon. Okay,
Kung kaysa ang pananaw naton nga kita nga mga tao makasala lamang kung makabuhat kita sang sala. Pero ang ginasiling iya sang Bible amo ni nga ang sala amo ang pagsupak sang sugo sang Dios. Pananglitan, ang sugo sang Dios nagasiling nga hindi ka magpangawat. Now, kung ang tao hindi makahimo sa pagpangawat, silang naton, wala man siya makasala sa pagpangawat kay wala man niya ginhimo. Pero ang kamatuoran amo ni, nga bisan wala naton mahimo pagi sa aton mga kamot ang pagpangawat. Pero kung may nakasulod nga huna-huna, wala pa naton mahimo, pero ginahuna-huna na naton nga magpangawat kita, ginaisip na sang Dios nga sala. Wala pa mahimo, ginaplano pa lang, ginahuna-huna pa lang, sala na inaiya sa tubangan sang Dios. Kabangdanan nagsiling ako kaina, nga wala sing bisan ano, kag isa ka sala, nga nakasulod sa huna-huna, kag balatyagon ni Kristo. Okay? Kita iya, kag suliton ginaton, maisip lamang nga nakasala kita, kung ato na mahimo ang sala. Pero ang Bible yan nagatudlo sa aton, nga bisan ginaplano pa lang naton, ginahuna-huna pa lang naton, ginaisip na iya sang Diyos, nga sala batok sa aton. So si Kristo, nagkari na tao, kagintintar man siya katulad sa mga tao, pero wala siya makasala. Balaan siya, perpekto siya nga persona. So nagsiling ang Bible nga ang anak sang tao, kung sa aton pa, tutuod gid siya nga tao, pero wala siya makasala parehas sa aton. Kay kadua nga linya diri nga aton tanahon, amo ang iyang tinutuyo nga ang nagpakatao siya. Kagamoy ni sang siling sa Bible, nga siling niya, si Kristo kay bisan pagani ang anak sang tao, wala magkari agod nga alagaron, kundi sa pag-alagad. So ang tuyo ni Kristo, ang purpose niya sa pagkari niya diri, amo ang pag-alagad sa aton nga mga tao. Siling naton daw baliskad, no? Kay man ginatudloan man kita iya, nga magsimba kag mag-alagad kay Kristo. Pero ang siling niya di iya sa among bersikulo, sinya wala ako magkare sa sini nga kalibutan, agod nga alagaron, kundi sa pag-alagad sa aton nga mga tao. So daw may problema kita dira, kay ginatudloan kita nga mag-alagad sa Dios, mag-alagad kay Kristo, kag magsimba sa iya. Pero siling niya, wala ako magkaridri agod nga alagaron, kundi siling niya, ako amo ang mag-alagad. Okay, tanaw naton, kag mahangpan naton ini, kung aton gid busi siyon ang sa likod sini nga bersikulo. Kay man gin pick up lang naton ay isa ka verse, pero wala naton iya makita kung anong sinugdan sini nga ang ginhambal ini ni Kristo. Ang problema ara sa iyang mga sumulunod. Okay? Ang sa likod sini may problema sa mga sumulunod ni Kristo. Kag ginmensyonad re ang ngalan sang duha ka mag-utod, si James kag si John. Mag-utod sila, kag may problema sila, kag gindala pa nila gani ang ilang nanay, iloy nila, nagkadto sila kay Jesus Christ, kag singganan nila si Jesus Christ. Siling nila, Ginoo, kung ikaw magapungko na sa imong ginharian, papungko man ako ang isa ka utod, siguro si James. Papungko ako sa imong tuo, kag nga kun utod papungko man, sa imong wala,
ara ang ilang iloy upod sa ila nga nagapangamuyo o kung nagapangayo sang pabor nga kung si Kristo magapungko na subong nga hari, ang isa niya kabata papungkoon sa iyang tuo, kagang isa sa iyang wala. Kung sa aton pa, amo ini ang gusto nila sing ganon. Ginoo, kung ikaw magahari na, imo ako nga presidente, kag ang akon utod, vice president, dapat nga may ranggo sila, nagapangayo sila sang pabor sa Ginoo. Kag ang Dios naghambal sa ila, siling sang Ginoo sa iya sining mga gintuton-an, wala kamo makahibalo sang inyo mga ginapangayo. Kay man ang ila yahuna-huna sa sining mga gintuton-an ni Kristo, amo, kakunyara na sila sa maayong nga posisyon, ang mga tao magatangla sa ila, magarespeto sa ila, kag ang mga tao magaalagad sa ila. Siling ni Kristo, hindi amo ina, kag ginhatag ni Kristo sa ila ang iyang kaugalingon subong nga ihimplo, example para sundon. Nagsiling si Kristo, ako amo ang inyo nga maestro, ang inyo nga master, pero siling ni Jesus Christ sa ila, wala ako nagkari agod nga inyong alagaron, nagkari ako agod nga mag-alagad sa inyo. Kung sa aton pa ang mga leaders gali, katulad kay Kristo, kag katulad kay James, kag kay Santiago, nga nagapangayo, subong nga mahimo silang leaders, ang gintudlo ni Kristo sa ila, amo ini, nga ang mga leaders gali, nga dapat yara sa ibabaw, sila amo ang mag-aalagad sa ilang mga katawan. Hindi bagay nga ang mga katawan sa idalom nila, amo ang mag-aalagad sa ila, baliskad, kagintadlong ini ni Kristo. Agod nga ang mga leaders nga may mga ambisyon sa pagpangulo, dapat naton talupandon nga si Kristo gani subong nga anak sang Dios nga nagkari sa kalibutan, wala siya nagkari agod nga ang mga tao kita amo ang mag-alagad sa iya, kundi sila niya nagkari ako agod nga mag-alagad sa inyo. Amo ina ang dapat na silsil sa mga leaders naton, sa presidente, sa mayor, sa baryo captain, yara sila sa ibabaw subong pangulo, dapat nga talupandon nila ang ginatudlo ni Kristo, nga ang pangulo gali dapat mag-alagad sa iyang mga katawan. Kaya giniging plaster ni Kristo sa iyang mga disciples nga wala man kaayo makaintindi kung ano ang maging hilikoton sang isa ka pangulo. Sang si Kristo nagpakig-upod siya mga disciples, kagini makita naton sa John chapter 13, halin sa 4 pagkadto sa 17. John kapitulo 13, 4 tubtob sa 17. Si Kristo isa ka panahon nagkuha sang tualya, kaginhugasan niya ang mga tiil sa niya disciples, kaginpahidan sang iya tualya. Ini nga hilikoton ini sang mga olipon sang mga Hudiyo o kon Israelinon nang pungsod bala nga nagagira subong sa Hamas, inaamo sila ang kaliwat ni Kristo. Kamen si Kristo Hudiyo o kon Israelinon. Ang Israelinon, ang mga taga-Israel kag ang mga Hudiyo, isa lang na sila karasa. Nabahin lang ang ilang pungsod sa duwa. Kinasiling na sang Bible nga duwa ka kingdom, ang ginasiling nga Juda kag Israel. Pero isa lang na sila karasa, kag ang ilang sahi sang paginawoy amo nga ang mga amo
Ilabi na gid halin sa pagpanlakatan, pag-abot nila sa ilang balay, ang ila nga ulipon o kon timbang diri sa aton, sulugoon kon diri sa aton. Amo na ang nagahugas sa mga tiil sang ila amo nga nagpanlakatan kag nagbalik agod matinloan ang mga tiil. Karon si Kristo siya ang amo, siya ang master, siya ang manunudlo sa iyang disciple. Pero siya nagkuha sang tualya, ginbubuan niya sang tubi ang tiil sa iyang mga disciples kag kinhugasan. Okay, inaamo ang kamatuoran nga si Kristo nagkari sa pag-alagad sa aton nga mga tao. Siya ang nagtinlo, obra ina sang timbang o kon ulipon, pero siya nangin ulipon agod nga makaalagad sa mga katawhan. Gingamit niya ina nga ihimplo agod nga aton sundon. Kag si San Pablo nakasalo sinang akamatuoran. Kabangdanan nagsulat si San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Galacia. Nga nagasiling si San Pablo sa ila, kamo nga mga membro Kristohanon dira sa iglesia sa Galacia, dapat nga maghigugmaanay kamo kag mag-inalagaray kamo, mag-aalagad kamo sa isa kay si Kristo mismo nga anak sang Dios nga aton master, aton manunudlo. Siya gani naghugas sa mga tiil sang iya mga sumulunod, tanda nga siya amo ang nagaalagad kag nagabulig sa iyang mga katawhan. Na kung kita iya nga mga Kristohanon subong nga ginatudloan sang Bible nga dapat kita mag-inalagaray sa isa kag isa, dapat nga aton giddomdomon, nga aton pirmi hunahunaon kag himoon kung ano ang maayo para sa iban nga mga tao. Hindi lang naton paghuna-hunaon kung ano ang maayo para sa aton, kundi nga aton man huna-hunaon kung ano ang maayo sa iban nga mga tao. Kung kay man ang Bible nagkatudlo sa aton nga dapat nga mag-inalagaray kita sa isa kag isa, kag gingamit ni Kristo ang iyang kaugalingong ihimplo agod nga aton nga sundon. So si Kristo nagkari nga anak sang tao, iya ginhambal nga nagkari siya agod sa pag-alagad sa aton. Kag dapat man kita nga mag-inalagaray sa isa kag isa. Kag ikaduha nga gintudlo sang Bible sa aton, kag aton ini ginbasa kay ina pero aton pagid nga suliton. Silinya kag sa paghatag sang iya kabuhi. Okay. Si Kristo nagkari agod nga mag-alagad sa aton, kag nagpadayon siya, nagkari siya agod nga sa paghatag sang iya kabuhi para sa aton. Kagamo ini ang ginhambal sang Bible sa aton, kag makita ini sa John chapter 10 nga si Kristo amo ang naghatag siyang kabuhi sa aton. John chapter 10 verses 11 kag 18. Dire nagsiling, basahon nakon sa hiligaynon nga Bible. Siling niya, ang amay nahigugma sa akon, kay handa ako sa paghatag sang akon kabuhi, agod nga akon man mabaton iniliwat. Wala sing may makakuha sang akon kabuhi, kundi ginhatag ko ini sing kinabubuton. Okay, si Kristo nagkari sa paghatag siyang kabuhi sang kinabubuton. Siya mismo naghambal nga wala sing gamhanan nga tao nga sakrang makakuha sa iyang kabuhi kung hindi ini voluntaryo nga iyang ginhatag, ginhalad para sa aton. Aton ini masapuan
Kay man kung kaysa kita nga mga tao may mga balatyagon kag nagasiling kita si Kristo ginpatay sang gamhanan nga mga tao nga daw wala siya sing sarang mahimo busa ginpatay na lang siya. Pero si Kristo nagsiling, hindi, nagkari ako agod sa paghatag voluntaryo sang akon kabuhi. Wala sing may makasarang sa pagkuha sang akon kabuhi silin ni Kristo kung hindi nakon ini ginhatag sa voluntaryo ang akon kabuhi para sa mga katawan sa sininga kalibutan. So matag diri kagintudlo sa aton nga amo ini ang tuyo ni Kristo. Nga ang nagkari siya sa kalibutan, ang sabat una sa tanan, agod sa pag-alagad sa aton, agod nga mabuligan kita. Kagay kadua nga rason nga ang si Kristo nagkari sa kalibutan, agod sa paghatag voluntaryo sa paghalad sa ang kabuhi dito sa cross, agod nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Kay kung si Kristo wala maghalad voluntaryo siyang kabuhi kag nanginbatay sa cross para sa aton, hindi kita sarang makaangkon sang kaluwasan sang aton kabuhi o kon sang aton nga kalag. Kagang masunod nga aton talupangdon diri amo ini nga matin-aw pagid nga si Kristo voluntaryo nga ginhatag niya ang kabuhi. Una-unaon naton o kondumdumo naton sa tong tion nga si Kristo gindakop sang mga soldado sang Romanon agod nga ilansang na siya sa cross. Ang isa sang iya mga apostoles si San Pedro didto sa tion nga gindakop si Kristo. Anong ginhimo ni San Pedro? Gingabot ni San Pedro nga espada kag ginlabo ang isa sang nagdakop kay Kristo. Kag naigo gid ang dalunggan. Kag nahulog gid ang iyang dalunggan sa duta. Kinpudyot ni Kristo ang dalunggan kag ginuli mayo gani kay indi baliskad ang pag-uli. Insakto gid ginbalik ni Kristo. Kag ginsingganan si San Pedro, ibalik sa tagob ang imong espada. Kag nagsiling si Kristo, sarang ako makapangayo sang 12 ka batalyon nga mga anghel sa langit, kag gilayon ipadala sang amay kon ako mangayo sang bulig sa pagpakig-away. Pero siling ni Jesus Christ, ano ang pagkatuman sang kasuguan kag sang plano sang Dios sa pagluwas sa mga katawhan kung hindi niya pag-ihalad ang iyang kabuhi. 12 ka batalyon ka anghel ipadala dayon kung si Kristo mangayong bulig agod nga hindi siya pagipalansang sa cross. Pero ang plano iya sang Dios mathag kag nahangpan ini ni Kristo nga dapat niya ihalad ang iyang kabuhi kay paagi siyang kamatayon kita makaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan. Mga utod, kung masarangan man lang naton nga mga tao ang pagluwas sang aton mga kalag, si Kristo wala na tani nagkari. Kay nabalaan niya ka, kaya man lang gali naton. Pero tungod kay nabalaan sang Dios, nabalaan ni Kristo, nga wala sing isa ka tawo nga makaangkon sang kapatawaran, sang kaluwasan sa iyang kalag, kung hindi siya magkari, kag maghalad siyang kabuhi. Then, nagsiling ang Bible, tungod sina nga tinutuyo sa pagluwas sa aton nagkari siya sa paghalad voluntaryo sa iyang kabuhi, agod nga matigayon ang kasiguroan sang kaluwasan sang aton mga kalag.
Kagano pagid ang gisiling niya dre sa ikatatlo, ano kid ang tuyo niya nga nagkari siya dre. Amo ini ang ginhambal sang Bible sa aton. Kag akong libat basahon, nagsiling siya kag sa paghatag siyang kabuhi sa pagtubos sang madamo nga mga tao. Okay, talupang do naton sa hiligaynon bala naton nga Bible gibasa naton diri. Ang gamit niya pagtubos. Ang salvation sa English pwede man naton magamit nga pagluwas o kon kaluwasan. Pero ang gingamit diri iya sa aton ginbasa, nagkari siya sa pagtubos. Okay, hindi luwas kundi tubos. Kag aton tanawon na ang diferensya sa sining duwa. Nagkari siya sa pagtubos sang madamo nga mga tao. Okay, ang tubos nga ginasiling redeem o kon redemption sa English. Amo ina ang pulong sa hiligaynon nga gawad. Gingawad. Gamito naton ang pulong nga gawad sa pag-intindi sining tanan nga mga butang nga nasulat diri. Ang gawad iya may ara man nga kwarta nga ibayad mo. Agod gawadon mo. Pero amo ni siya. Ang butang iya nga gawadon mo, imong bayran ang isa ka butang agod nga mabalik dira sa imo. Imo na ina nga daan. Pero kay nadola, imong gawadon sa nakakita, agod nga magbalik sa imo. Example, kung nadola ang imong ido, kag nadakop sang imo silingan, kag ginpakaon na niya dito, bali isa ka bulan, nakita mo, kag nagsiling ikaw, akon man na ido, paon ko. Ang sabat niya, nagastuan ko na, ibalik ko lang na sa imo kung gawadon mo. Okay, so, lain yang bakal, lain man ang gawad. Ang bakal, may kwarta man nga imong ibayad. Ang gawad, may kwarta man. Pero ang diferensya mo ni, ang bakal iya, hindi pa na imo. Baklon mo agod nga mangin imo ang isa kabutang. Baklon mo, bayran mo. Pero ang gawad iya, imo na nangadaan. Imo na. Pero gawadon mo siya, kinanglan magyang kung kwarta, agod nga mabalik sa imo ang imo nga butang nga nadula. Okay. Kita nga mga tao, iya na kita nga daan sang Diyos, kay man siya ang nagtuga sa aton. Pero kita mga tao, katulad nga nadula, tungod sang sala, halin sa garden sang Eden, ang aton unang ginikanan nakasala, ang yang sala naglaton sa aton, kag ang Bible nagsiling, ang tanan nakasala, kag nakabsan sa himaya sang Dios. So nadula kita, katulad sang isa ka karniro, nga nadula, agod nga mabalik kita sa Dios, dapat nga gawadon kita sang isa kabili. Okay, pero ining isa kadako nga bili nga ginasiling sa Bible amo ini, wala bala kamo makahibalo nga ang inyo lawas templo sang balaan nga espiritu, hindi na kamo inyo sa inyong kaugalingon, kay gingawad na kamo sang isa kadako nga bili. Ano ang gingawad sa aton? Siling sa Bible, gingawad kamo agod mabalik sa Dios. Hindi siyang kwarta o kung pilak o kung bulawan, kundi gingawad kamo sa isa kadako nga bili, nga amo ang hamili nga dugo ni Kristo. Kag kung wala ang hamili nga dugo ni Kristo, wala sang bisan sinong gwapo kagamhanan sa sining kalibutan nga makaangkon
sang kaluwasan siyang kalag. So ang dako nga bili nga gingawad ni Kristo sa aton amo ang iyang hamili nga dugo. So nagkari siya, nagpalansang ka cross, nagaluwa ang dugo sa bug-ot siyang kalawasan. Halin siya agtang tungod sang agi sang mga tunok. Siyang kamot tungod sa agi sang lansang siyang tiil. Kag sa mga hanot lapdos nga gamit sa pagkastigo sa iya. Kag sa pagbuno siya sang bangkaw siyang kilid, sang didso siya nagakabi sa cross. Inang tanan nga mga dugo ni Kristo nga naguluwa siyang lawas, amo ina ang dako nga bili nga gingawad niya sa imo kag sa akon. Kay man ang aton kalag puertigid kadako siyang bili nga dako pang presyo sa bug-os nga kalibutan. Kanagsiling ang Bible, ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo? Kung maangkon niya ang bugos nga kalibutan, kung madula man lang ang iyang kalag. So ang bili sang kalag sang isa ka tawo, mas dako pa sang bili value sa bugos nga kalibutan. Amo ina, gagin patuluan gid kita sang hamili nga dugo ni Kristo, gid tawag sa Bible, isa ka dako nga bili ang gidgawad sa aton agod nga mabalik kita sa Ginoo. Kagan siling sa Bible, kung madumduman ninyo, sa pagtubos, sa aton papag-redeem, paggawad, sang madamo, nagalibog pagid ang aton ulo sa sini mga pulo nga damo. Kung sa aton pa, kung masiling ka nga damo, may ara ya nga wala maluwas damo, hindi ang tanan. So aton tingbon sa siningation, agod nga hindi kita mag-confuse sa aton kaugalingon. Ang mga pulo nga gingamit sang Bible, lain-lain nga bahin sang Bible aton gamiton. Una, makita naton diri sa aton ginbasa Marcos 10:45, ang pulong damo agod sa pagtubos sang madamo. Pero ang naunang Timoteo, 1 Timothy chapter 2, verses 5 kag 6, nagasiling siya, nga may isa lamang ka Diyos, kag isa ka manuluwas, kag isa ka manugpatunga sa Diyos kag sa mga tao. Nga amo si Ginoong Hesus, nga naghatag sang iyang kaugalingon sa pagtubos sang tanan nga mga tao. Ang pulong dire ang gingamit tanan. Ang sa Marcos 10:45, madamo nga mga tao. Ang Timoteo ya tanan nga mga tao. Ginhatag ni Kristo ang iyang kaugalingon. Ginhalad niya ang iyang kabuhi para sa tanan nga mga tao, sa pagluwas sang tanan nga mga tao. John 3:16 ang isa ka popular nga bahin sa Bible nagasiling. Kay ginigugma sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginahatag niya ang iyang bugtong anak. Agod nga ang bisan sino, ara ang pulong, ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mapatay, kundi nga makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So tingbo naton ining tatlo ka mga pulong. Ang siling sang Bible, ginhalad ni Kristo ang iyang kabuhi sa pagtubos sang madamo. Kag Isaiah sa Timoteo para sa pagtubos sang tanan. Kag ang John 3:16 nagasiling, ang bisan sino, way pili, bisan sino, bisan ano nga rasa sang tao, Pilipino, Amerikano, Chinese,
Koreano, bisan sino nga magtuo kay Kristo makaangkon sang kaluwasan. So tingbon ini naton agod nga magtawhay ang aton huna-huna. Kung kaluwasan ang paghambalan, ang plano sang Dios amo ini nga si Kristo nagkari sa pagluwas sang tanan nga mga tao. Pero nga ang may mga tao nga hindi maluwas, ang sabat amo ini, ang kaluwasan wala gina panglugos sang Dios nga kun hindi ka lugoson niya ikaw kagtayaan sang binangon o kon revolver agod nga magtuo ka kag magbaton kay Kristo agod maluwas, kundi ang inasiling ang bisan sino ti kun hindi kay imo ya wala ka man ginalugos sang Dios pagusto kay mo kon magtuo ka kay Kristo. Kag ang siling sang Bible amo ini, ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. Kung anak na sang Dios, ti makapuyo siyang balay dito sa langit. Ang langit kag ginaman sang Dios para sa tanan nga mga tao. Pero ang siling naman sang Bible sa John chapter 8 verse 44. 1:44 ginhambal ini ni Kristo sa mga tao nga nagsikway sa iya, sa mga tao nga wala magtuo kag nagbaton sa iya. Anong siling ni Kristo sa ila? Ang siling ni Jesus Christ sa ila amo ini. Siling niya, mga anak kamo sang inyo amay nga amo si Satanas. Ang nagtuo ya kay Kristo mahimong anak sang Dios. Ang nagsikway kay Kristo mangin anak ni Satanas. Kag nagpadayon hambal si Kristo sa ilang nagsiling, kag ginasunod lamang ninyo ang kailigbon sa inyong amay nga amo si Satanas. Si Satanas manugpatay. Si Satanas wala gid naghambal sang kamatuoran. Si Satanas botigon kag ina tanan amo ang ginasunod ninyo kag wala kamo nagtuo sa akon kag amo nang kapangdanan nga ginsikway ninyo ako. Amo ini ang matuod nga ginahambal sang Bible, ang kaluwasan para sa tanan. Si Kristo nagkari para sa tanan nga mga tao. Pero kung ang isa ka tao hindi magtuo kag magbaton kay Kristo, kag iyang isikway inang Kristo nga ginpadala sang amay, nga naghalad siya ang kabuhi sa cross para matigayon ang aton kaluwasan, then katulad nga ginahigugma naton ang kamatayon labaw sa kabuhi nga wala sing katapusan. Mga kautoran, amo ini ang ginahambal sang balaan nga kasulatan sa aton nga kung ano ang aton himuon kay Kristo, amo man ina ang iyang paghimuon sa aton sa adlaw sang paghukom. Kung ano, kung igakahuya ta siya, siling sang Bible, igakahuya man niya kita sa tubangan sa iyang amay. Kung hindi naton siya pagkilalahon sa sini nga kalibutan, hindi man niya kita pagkilalahon sa tubangan sa iyang amay sa adlaw sang paghukom. Kag ang Bible nagapadayon sa pagtudlo sa aton nga siya tub-tub subong nagapanuktok sa pirtahan sang aton tagipusoon. Kag kun kita magpamati kag magabukas sa aton kabuhi kag batonon naton siya, nagasiling siya, ako magasulod kag magpakigupod dira sa inyo. So mga kautoran, aton ini nga talupandon, imo ang pagpili subong, bilidhon nga pagpili. Ang kaluwasan ginaman sang Dios para sa imo kag sa akon kag para sa aton tanan. Pero magpili ikaw
Kung gusto nimo nga makaangkon sang kaluwasan, bato na karon si Kristo nga nagapanuktok sa pirtahan sang imong tagipuso. Pero ang Diyos wala nagapanglogos sa mga tao nga daw katulad nga ginatayaan kita sa revolver kung hindi kita magsugot. Ginhatagan niya kita sang kilwayan. Pwede naton siya isikway kag bagantos sa silot, kag pwede man naton siya batonon sang kinabubuton sulod sa aton kabuhi, kag maangko naton ang kaluwasan kag kabuhi nga walay katapusan, kag kita makapakig-upod siya dito sa langit nga ginaman para sa tanan nga magtuo kag magbaton sa iya. Siya nagahambal, si Kristo nagasiling, ako amo ang dalan, kag ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Wala sang bisan sino nga makaabot sa amay dito sa langit kung hindi mag-agi sa akon. Si Kristo nagkabalo nga siya lamang ang bugto nga manuluwas nga ginpadala sang amay sa sini ng kalibutan, diin kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga nakauturan. Madamo gid nga salamat kabay nga sa sining Pasko sa magasilibra kita mabatyagan naton ang Dios nun nga kalipay kung si Kristo yara na sulod sang aton mga kabuhi. Adabong salamat kag kabay nga ang Dios magpakamayo sa aton.